Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Ang 72 nagbalik nga puno sang kalipay. Nagsiling sila. Ginoo, bisan pa ang mga yawa nagatuman sa amon tungod sang imong ngalan. Si Jesus nagsabat sa ila. Nakita ko si Satanas nga nahulog subong kilat gikan sa langit. Pamatiin ninyo ini. Ginhatag ko sa inyo ang gahum sa pagtapak sa mga manog kag mga iwi-iwi. Kag sang tanan nga gahum sang kaaway. Kag wala sing bisan ano nga makahalit sa inyo. Pero indi kamo magkalipay tungod kay ang malaot nga mga espiritu nagatuman sa inyo. Kundi magkalipay kamo kay ang inyong ngalan nasulat sa langit. Sa among atakna, si Jesus nga puno sing kalipay sang espiritu nagsiling. Huwamay, Ginoo sang langit kagduta. Nagapasalamat ako sa imo kay imo gintago sa mga maalam kag may tinun-an kag imo inigin pakita sa mga maala sa mga indi maalam. Hoo amay, kay amo ini ang ginapakamaayo mo. Gintugyan sa akon sang amay ang tanan nga mga butang. Wala sing may nakakilala sa anak luwas sa amay, kag wala man sing may nakakilala sa amay luwas sa anak, kag sa mga luyag sang anak ipahayag ang amay. Dayon si Jesus nagatubang sa iya mga gintutunan kag nagsiling sini sa ila lamang. Bulahan kamo nga makakita sa mga butang nga inyo ginatan-aw. Nagasiling ako sa inyo nga madamo sa mga propeta kag mga hari ang nagahandom sa pagtan-aw sang inyo ginatan-aw karon, pero indi sila makakita kag sa pagpamati sang inyo ginapamatian, pero wala sila makabati. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka, Ginoong Hesukristo. Ligugma kong kauturan, ang Ebanghelyo subong sugbon sang Ebanghelyo kahapon, matapos mapadala ni Hesukristo ang iya mga apostoles kag 72 ka mga disipulos, nagbalik sila nga puno sing kalipay. Kagin tudluan sila ni Jesus kung diin dapat maghalin ang kalipay sang iya mga gintutunan, sang iya mga sumulunod. Puno sila sing kalipay, sa bagay nagsiling sila sa Ginoo, nag-report sila. Ginoo, bisan pa ang mga yawa nagatuman sa amon tungod sa imong ngalan. Te, hindi ka na malipay nga ang yawa masugo mo, masunod sa imo. Of course, masugo, may iba nagasugo sa yawa para sa kalainan, pero naminsin nga nagatuman nga magwa sila sa tao, nga hindi sila manghalit, nga hindi sila magtentar sa tao. Amo ini nagasunod sila sa amon tungod sang imong ngalan. Nagsabat si Jesus kag mo niya sabat, nakita ko si Satanas nga nahulog subong sang kilat gikan sa langit. Daw nagasiling siya, ay mga anak, di ka mo magkalipay nga daw inyo ubra. Dugay ko na nakita si Satanas nga napirde. Mapierde nyo si Satanas kay napierde ko na siya. Di ka mo sinagad pabugal nga nami gid ang inyo ubra. Nami inyo ubra tungod gingrasyahan ko kamo. Hindi tungod nga inyo abilidad. Nagnami kamo kay ginhimo ko kamo nga nami. Nagasunod sila sa inyo kay ginhimo ko kamo nga may otoridad. Dugay ko na nakita si Satanas. Sino nagpierde kay Satanas? Indi kamo. Ako ang nagpierde kay Satanas. Nahulog na siya gikan sa langit. Basahanin yung Ezekiel chapter 28 verse 14. Dira nahulog si Satanas. Dugay na na hambalya. Wala kung basahon mo ini do hindi mo mahangpan dayon. Pero kung balikan mo ini naghambal si Jesus, nakita ko na si Satanas nga nahulog subong sang kilat gikan sa langit. Te, malipay gi kamo, abi nyo inyo to, hindi. Nahimo nyo to,
kay ginhulog siya sang amay sa impyerno. Kung kaisa may mga abilidad kita, abinaton aton ubra, pero sa pagamatuod, kung tanawon mo, una na nga ginubra sang Dios, ginpa-implementar niya lang sa imo. You are not the cause. You are just the instrument sang bendisyon, kagrasya sang Dios. Ako pari, hindi ako cause sang bendisyon sa inyo. Nabendisyonan na kamo sang Dios. Instrumento lang ako. I-execute ko lang. I-implementar ko lang. Paagi sa confession, paagi sa misa. Hindi ni akon, kundi paagi sa akon. That's why, nagasantos kamo, hindi tungod sa akon, kundi ginpasakasantos na kamo nga daan sang Dios, kay may ginhimo na siya sa cross. Kung wala na, isan, may pila pa kabeses misa, taway pulos, pero bangod sina, may kahulugan ng aton kabuhi. Nakita ko na si Satanas nga nahulog. Amo na, nga pwede niyo siya mahulog, kay nahulog na siya, pwede siya matabog, kay may gahum ako sa pagtabog sa iya, nga ginhatag ko lang sa inyo, kag pwede nyo na magamit sa pagtabog sa ila. Na nagasiling siya, hindi kamo magpabugal bangon sa inyo hinimuan, kundi magpabugal kamo tungod sang hinimuan sang Dios sa inyo. Nabatian ninyo ang kanta sang mahal nga Birhen Maria, ang akon kalag nagahugyaw sa Ginoo, kag tawgon ako nga bulahan sa tanan nga mga babainhan tungod sang dalag ko nga mga butang nga ginhimo mo sa ako. That's the spirit of ministry. And that's the spirit of vocation. Karon, hambal ni Jesus, pamatiin nyo niini. Ginhatag ko sa inyong gahum sa pagtapak sa mga manog kag sa mga iwi-iwi. So, kita nyo, himo nyo kay may gahum ka mo nga ginhatag ko. Hindi inyo, akong gahum. Kag ang tanan nga gahum sang kaaway, mapaidalom sa inyo. Kag wala sing bisan sa isa sa inyo nga wala sing bisan ano nga makahalit sa inyo. Pero hindi kamo magkalipay tungod sa ang malaot nga mga espiritu nagatuman sa inyo, kundi magkalipay kamo kay ang inyong ngalan nasulat sa langit. Hindi kamo magkalipay bangod sang pride, kay ang nagtagbong sa kay Satanas sa impyerno, pride. Karon ginagamit nyo ina sa pagtagbong sa iya. Andam kamo, hindi ka mo magkalipay tungod nagatuman sila sa inyo, pride ina. To pagkalipay ka mo tungod sang hinimuan ko sa inyo, hambal ni Jesus, kay tungod na pagkit na ang inyong ngalan sa langit. So ang cause sang inyo kalipay hindi ang fruits sang inyo labor, kundi ang cause nga napilian ko kamo nga kamo ang hatagan ko sang otoridad, lista sa ngalan nyo, ngara ng ngalan nyo sa langit, kamo tagaan ko otoridad. Kalipay kamo, wala akong tagaan sila, kalipay kamo, kay ara kamo sa lista, kay may otoridad kamo. Hindi nga nagkalipay lang kamo tungod nagsunod si Satanas. Ang cause ang inyo joy sa ministry, hindi ang inyo ubra, kundi ang ubra sang Dios sa inyo, kay ginlista kamo sa langit. Ginsugpunan ni Jesus. Sa among atak na, hambalya, si Jesus nga puno sang kalipay. O ari na, hambal ni Jesus, tudluan ta kamo kung ano akon kalipay. So, nalipay kamo, tungod gintabong niyo ang panulay, ginambalan ta kamo, hindi kamo magkalipay tungod sina. Kalipay kamo, tungod na lista ang inyong ngalan sa langit. Mga anak, tudluan ta kamo sang akon kalipay. Ari na, duha ang ginhambal ni Jesus nga kausa sang iya kalipay siling niya. Sa among takna, sa takna nga nagaawa, nagapabugal ang mga apostol, mga disipulo siya, si Jesus nagsiling, puno sing kalipay sang Espiritu Santo, nagsiling siya, o amay, Ginoo sang langit kagduta, nagapasalamat ako sa imo kay imo gintago sa mga maalam kag may mataas nga mga tinun-an ang imo ginpahayag sa mga di maalam. Amuning akon kalipay, ang kalipay ko hindi sa pride, ang kalipay ko sa humility, ang kalipay ko hindi nga tungod na reveal sa mga maalam ang mga misteryo sang Dios, kundi ang kalipay ko kunang hindi mga maalam makahimo sina. Balis ka dan ninyo
Dapat ang inyong kalipay hindi halin sa pride, kundi halin sa humility. Kagamo ining ginapasalamatan ko sa Dios nga amay, kay waya lang ginagireveal ang iyang kaugalingon sa mga maalam, kundi sa mga maggagmay nga mga kabataan. Amo nang cause ang akon kalipay, hindi pride nga kaangay sa inyo subong ang balyaguro sa apostoles, kundi sa humility. Insugpunan ni Jesus, ang akon kalipay yara sa paghiupod namon sang amay. Dapat amon ang inyong kalipay, union with God. Hambalya. Gintugyan sa akon sang amay ang tanan nga mga butang. Wala sing may nakakilala sa anak luwas sa amay, kag wala sing may nakakilala sa amay luwas ang anak. Ang kalipay ninyo is in the union with God, is communion with God. Meaning to say, pwede ka mag-ubra nga wala ka sang communion with God. And that's useless. Because that's pride. Pero dapat mag-ubra ka mo sa ministry, but always in communion with God. Ako bala nag-ubra sa parokya, always in communion with God. Nagakanta bala kita, in union with God. Ga-ubra bala kita sa atong ministeryo, always in communion with God. That will be the cause of our joy. Hindi ang fruits immediately. Sa bagay makasiling ako, bisan daw wala sing bunga subong, sufficient na ang joy ngang nagaubra sina is in complete union with God. Meaning to say, balihon ko pa ang ubra nga wala gwa fruits, pero mapanginang mong yuon ini nga tao, sangsa, fruitful ang ubra, pero never siya nga nangamuyo kanangin aware sang iya relation sa Dios. And lastly, siling ni Jesus, dapat amo ining pagkabulahan ninyo kag kalipay. Kalipay ka mo. Hindi tungod na perdi si Satanas. Kalipay ka mo, tungod makita ninyo subong ang ginahandom sang iban nga mga propeta. Anong handom sang iban nga propeta? Ako, nga inyo Ginoo, ginadamatize ko. Ako, dugay-dugay sulat nila parte sa akon. Si Ezekiel, si Jeremiah, si Isaiah, tanan-tanan nga hambal nila, bisan si Moses, parte sa akon. Gahandom lang sila, kalamatay sila, wala nila nila kumakita. Pero kamo, kakalipay kamo kay tungod na dabog nyo panulay. Kalipay kamo, kay kita nyo ako. Ako ang Mesiyas, nga sa diin ginsulat ang tanan nga Biblia. Amo nang inyo kalipay. Hindi itong kung ano-ano to. Union with God ang inyo kalipay. Nakita ninyo ako, nabatian ninyo ako. Siling yan, nagasiling ako sa inyo. Madamo nga mga profeta kag mga hari ang nagahandom sa pagtanaw sa inyo, ginatanaw subong. Ako na, hambal ni Jesus. Pero hindi, wala sila makakita. Kaya gusto nila mabatian ang inyo ginapamatian subong. Pero wala sila makabati. Ang aton cause of joy is union with God. And I think it's a gift enough sa isa ka ministry, pag-minister. Naghambal si Jesus, well, mag-tribe man kita magbinungahon, pero hindi sa tanan nga tion kay hindi timing. Pero I tell you, kung ginahimo mo na in union with God, magkalipay ka. Kaya imong ngalan nasulat sa langit. Amoy ng Ebanghelyo, subong adlaw, aton pamalandungan ini kagusisaon ng aton konsyensya, kung bala nagasanto kita sa sining standard sa aton Ginoong Hesukristo. O Ginoong Hesukristo, luyag ka nga kami maghiusa sa imo, subungan ikaw na hiusa sa amay. Kabay nga maghiusa kami sa imo sa tion sang kasubo, kamatayon, paghibi, pagantos, kapirdihan. Kabay nga mahiusa man kami sa tion sang kalipay, pagpasalamat, success, kauswagan. Kagkabay maghiusa kami permi sa imo, bisan pa sa ordinaryo na hitabo sa amon kabuhi,
tungod ang matudtuon nga kalipay siling mo sa isa ka Kristiyano, sumulunod mo dira sa paghiusa sa imo. Salamat sa Santa Komunyon kada adlaw available. Ekspresyon sa ngamon paghiusa sa imo. Amoy ng amon kalipay. Sunod ang iban nga kausa sang kalipay. Ikaw nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen.